Hello mga Catmates! Ako si Father RJ, kag kita naman ang kapadayon sa atong programa Istorya Sagrada. Kag subong nga adlaw magasugod na kita sa mga istorya sagrada nga nabase naman sa bag-o nga kasugtanan. Ang una nga istorya sa bag-o nga kasugtanan among istorya tuhoy sa pagkatawo ni Juan Bautista. Sang matawo ang anak ni Isabel, ang iya mga kaingod kag mga himata nagdulugok sa pag-abi-abi sa iya kag sa pagdayaw sa Dios nga nagpakita sing dako nga kaluoy sa iya. Sa kawalo nga adlaw, ginhiwat ang pagserkomsidar sang bata suno sa kinabatasan sang mga Israelinhon. Kag bilang tanda nga nasakop sila sa relihiyon sang iya amay kag may kinamatarong sa tanan nga kabulahanan kag kinamagulangan. Sa sini nga hitabo, ang bata nga Israelinhon ginhatagan singalan. Katulad sang bata nga Kristiyano, ginhatagan singalan sa pagbunyag. Ang mga himata buot magtawag sa bata nga Zacarias, katulad sa ngalan sang yaamay. Apang nagsiling si Isabel, hindi pagatawgon siya Juan. Nagsiling sila sa iya, apang wala sang bisan isa sa imo mga himata nga ginatawag sa subong sinangalan. Busa nagsinyas sila kay Zacarias sa pagpamangkot kung ano ang iya igangalan sa bata. Nangayo si Zacarias sang tapi-tapi nga masulatan. Nagsulat si Zacarias, si Juan ang iya ngalan. Pagkasulat ni Zacarias sini, nagtugak ang iya dila kag naghambal sang pagdayaw sa Dios. Hinadlukan ang mga tumalambong kag nabalahuba ang balita sa bug-os nga kabukiran sa Judea. Ang tanan nga nakabati nagsiling, manginsin-o ayhan ini nga bata. Maathag nga ang kamot sang Dios yara sa iya. Ang anak ni Zacarias kag Isabel nagdako nga mabakod sing lawas kag Dios nun sa espiritu. Sang bata pa lamang siya, binayaan niya ang balay sang iya ginikanan kag nagpuyo sa kahawaan o sa disyerto. Didto siya nagpabilin sing malawig nga tinuig, tubtob gintawag siya sang Dios sa pagpangwali sa mga tao. Pamalandong, sa adlaw sang Hunyo 24, ang bugos nga Iglesia Katolika sa bugos nga kalibutan nagasaulog sang kapiyastahan sang pagkatawo ni Juan Bautista sa isa ka pinasagi nga pagsaulog. Ang masunod amo ang ginpakamaayo nga palangadion sa sina nga adlaw. O Dios, nga nagimo sini nga adlaw nga halangdon sa amon mata tungod sa pagkatawo sang bulahan nga Juan. Ibugay sa imo katawhan ang grasya sang kalipay nga espirituhanon, kag ubayi ang kaisipan sang imo tumuluo sa dalan sang kaluwasan nga walay katapusan. Tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag ini amo ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw. Ang istorya tuhoy kay Juan Bautista.